Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Ay, kaagahon na. Lilion ko si Ryan sa salas. Nakaibalo ako kung anong oras siya nag-abot kay ina. Tugod nagabugtaw pa ako. Kanagdugang kainit ko. Kaya wala man lang siya nagpanuktok para magpaathag. Mabangon ako Taglantawon siya sa salas. Ara siya. Nagahigda sa sofa. Kang isa niya katiil, nagabitay. Ay, nagpangako ako sa kaugalingon ko, nga bayaan siya. Pananglit makaibalo ako, kaya nagaluib siya sa akon. Inatugod agapati ako, nga hindi niya inamahimo. Apang nabuhat niya. Apang kaya ko ayan nga bayaan siya. Isa kagabi palang gani, nga wala ko siya nagkaupod sa pagtulog. Duda ko nang nabuhin sa kapuhi ko. Paano kung madamong ang gabi nga hindi ko siya magkaupod? Mapatay ako. Pero, kung hindi ko naman pagtumano ng ginhambal ko, daw kasubong lang naging konsinti kong pagluib niya. Kinahanglan niyang leksyon. Mabalik ako sa kwarto Kag ilak iniliwat. Kag buwas, suguran kong investigasyon.
Jen. Palihog, buksan na yung pertahan. Aga na. Nagbugtaw na siya. Jen. Bangon na lang ako Kagbuksan ng pertahan. Good morning. Bulak. Para sa ano ini? Ginlak mo abing pertahan kagabi. Pwede mo man lang mabuksan. Mayabi ka man, hindi bala? Nalipat gili akuhan. Ano ka man? Abi, Padayon ang paghalok niya sa akin. Ikaw ha. Nabatas mo ha. Hindi ako makaupod sa paghigda sa imo. Kani bayaran mo inasubong. Ano? Karika. Hoy! Takot mo ako. Dito kita sa kama. O, Tiano. Okay ka na? Ano kaya? Pwede na siguro kita nga makapamahaw? Ba't sa imo ay? Sige. Dire ka lang ha. Kaya ako makuha sa pamahaw naton. Dire kita makaon sa kwarto. Or after na lang naton nga makashower. Abi mo, nagakamag-o ko sa imo. Wala man siyang nagbag-o sa akon. Te, nga nagabihan kagadya katama kagabiyaw. Nalingaw kami sa sugilanon sang kliyente ko. Daw na-mention ko man ina sa imo sa nagligad niya si Mana. Ato lang hapon nga nagapanag-iya sang resort sa Cebu. Interesado siya sa produkto naton. O te, paano ina? Magabihan ka naman pauli karon? Hindi na ako gusto nga magtulog sa sofa, no? Maayo Ay, malakat kali ako karon. Duawon ko si Ania. Nagpanawag siya kagabi May problema naman siguro Wala na sang problema. Nakibalo man ako nga once in a while. Kinahanglan man ninyo nga magbanding nga duha. May kwarta ka pa bala dira? Kahapon na ako nagbayad sa mga bills diri sa balay. Okay pa man siguro ang credit card? Wala man ko yung pangayo, yo. Okay. Palihog, hindi ka na lang magsunggod. Nagapamangkot mo lang ako Magkuha ka na lang sa kwarta sa wallet ko kung kinahanglan mo ang cash. Thanks. Kung maglagaw ka mo sa mall, baklin na ako palihog sang necktie. May tambungan ako nga importante nga meeting sa Friday. Ano pagid? Wala na. Just have a good time. Kita mo gid lang. Mahimo nga guilty gid si Ryan. Kinalipat siya na nag-opisina si Annie. Dumaano gid siya nga i-please ako. Wala gid siya nagpamensar. Ay, si Annie. Siya. Nagapagawa na siya halin sa ila opisina. Hulaton ko na lang siya diri Ay, ari na siya. Ay, hello. Hello, hadang kaugalingon mo. Uy, ano to siya? Ani ka bala? Sundon ko siya. Hoy, naano ka? Hindi ko gusto nga makita ka, bruha.
bang problema mo, ha? Wala Sige. Idulong ko ikaw. Pagkatapos, dito na lang ko anay sa inyo, Or, kung gusto mo, i-treat ko ikaw. Okay lang kung hindi ka anay magpauli. Hindi ka nagidya malambot, no? Hamak mo. May kaugalingon ka na nga sa lakyan. Doon din ako komportable, haw. Naisa bala si Ani sa akon. Do ka depressing man ba? Nagapatigid ako. Ngayon di uso sa amon nga mag-BFF ang isa ay. Sige na lang gani, Yes! O ano? Bakaw na rin kita? O kung madiretso na lang pauli sa inyo? Makao na lang anay kita, Kay gutom na ako, no? Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 5 to 11, 2025. Songs that are largely from the past millennium will be yours sa sining weekend. Kaupo ng retro band sa concert at the plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Enero 11, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ano ba lang hambala naton? Natulupang dan naman siguro nga maniwang si Jasper. Kag malapsi. Masakit siya? Hemophilia. Isa ka klase sang balatian sa dugo. Kag ara ina sa dugo namon. Kag ang malain. Kay ang mga anak lang nga lalaki ang nagapanubli sang amo nga masakit. Kag na-hemorrhage si Jasper sang nagligad lang nga bola na. Kag ang dumdum ko gani ko na madula na siya sa amon. Hindi ko gusto nga ihambal ini sa imo, Ryan. Apang kinahanglan ka ni Jasper. Kag wala ako makahibalo. Kung tubtub-san o ko siya nga makaupod. Wala sang kasiguruhan ang kahimtangan niya. Mahimo nga buwas. Bawion ni siya sa akon. Kag gusto ko nga hatagan sang kalipay ang akon anak. Kag anak mo man siya, Ryan. Ano karon ang gusto mo nga matabo? Pwede mo bala siya nga bisitahan diri adlaw-adlaw? Pwede mo man siguro masugid sa asawa mo ang bahin kay Jasper. Basi pa lang kung makahangop man siya. Ryan, anak mo si Jasper. Yes, I know. Tingwaon ko. I will try my best. Gusto ko nga makita liwat ang akong anak. Sure. Dali ka. Kadtuan natin siya. Wala ka bala ginakapoy? Oras na sang pagtulog mo, ha? Gusto ko pangalagang pangdat. Ang maayo pa,
Basahan ko na lang ikaw sang bedtime stories. Sige, sige. Sige, Daddy. Gusto ko yun, ha? Las 11 na sang gabi. Apang wala pa si Ryan. Amo na ining pinaka-late nga paghulat ko sa iya. Ari naman. Kalain naman sa nagasulod sa huna-huna ko. Sa nagtawag siya kay Ina sa akon, nagsiling siya nga magabihan siya sa pagpauli. Kag na-sense ko, kado hindi siya mapahamtang. Basi ko nagabutig siya. Ang maay pa, manawag ako sa ilan ni ugangan na. Mamangkot ako kung nato dito si Ryan. Ma'am, ara ba na dira si Ryan? Nga ikaw ang iyang asawa. Dapat dira siya sa imo mapauli. Kung wala siya dira, wala na ako sang mahimo dira. Basi ko natak-an ang bana mo sa imo. Gani kung diin na siya nagakadto. Nakaibalo ka bala kung diin si Ryan? Hay sos, hindi na ako pag-umira sa problema ninyo nga mag-asawa. Gwa na ako dira. Sa tiyon nga makaibalo ako, nga ginakonsinti mong kabuangan sang imo anak, pati ikaw manabat sa akon. Ay, hindi ko sala ako nakatuon sa pagpanginbabayi ang bana mo. Sige, salamat na lang. Kung amo, matuod ang duha-duha ko. Nagapate ako sa ginatawag nga woman's instinct. Ryan, paano mo ini nabuhat sa akon? Nangin maaya ko nga asawa. Lusyang na bala ako? Tula man ako nagtambok. Wala na ako nag-arreglar sang maayo kay Ti. Kinpauntat niya ako sa pag-obra. Talagsan na lang ako nagapamutang sang makeup. Apang rason bala ina, aguluiban ako ni Ryan. Masunod na ako sa kwarto. Tag-ilak ko ini. Bahala na si Ryan nga magtulog sa sofa. Ayhan, nataka na siya sa akon. Tugod wala gihapon ako nagbusong. Ano pa lang diferensya sa akon? Ano? Lak ang pertahan sa amon kwarto. Si isang ang nagbukas ang pertahan sa salas para sa akon. Sama-sami, kung magabihan ako, aragid si Gina nga naghulat sa akon. Dason, ginaangga pa niya ako. Apang subong, gintulugan niya ako. Hindi ko man siya matawag. Kay basi kon mahamuok ng tulog niya. Kag maistorbo ko siya. Ang maayo pa, sa sofa na lang ako matulog. Hindi ako makatulog. Ginapaminsar kong dako nga problema. Ang una ko nga dapat nga buhaton. Amo ang intampad kay Gina ang bahin kay Jasper. Apang ang pamangkot. Kung paano ko suguran ini. Apang hindi man ini pagluib. Kinatabo ini antes kami ginkasal nga duha. Wala sang third party nga involved. Wala sang other woman. Isa ini kabata. Kag anak ko. Nakaibalo ako nga mahinang panon si Gina.
Kag ang ginakadlukan ko, amo nga kung magbisita ako kay Jasper, para man siya sila. Kag hindi ako komportable sa mga panulok niya. Kag nahangpan ko ina. Mahimong in love gihapon siya sa akon. Kag base ko na mo inang hindi mabato ni Gina. Maimon siya. Bisan pa nga sulit-sulit ang pagpanginwala niya. Bisan gani artista sa TV. Ginapangimunan niya kung magdayaw ako eh. Kag-amoy na nga nagadugang pagid ang pagpakamahal ko sa iya. Kag siya sila. Gatsing ang sahi sang babae. Kag bisan ang pagbusong niya kay Jasper. Gintago niya sa akon. Naglakat siya sa stage. Kag wala siya naglagas. Bisan pa nga may ginauyatan siya nga mga papilis. Kag ina, amo ay nang ginabusong niya sadto. Kag siningkaroon lang ako makahibalos ang bahin sa bata. Sang nagkitaay kami. 2 ka bulan lang ang nakaligad. Kag insugid niya sa ako ng bahin kay Jasper. Gin-surprise niya ako sa opisina. Kagkaupod niya si Mami. Nakaibalo siya sang bahin sa bata. Kag hindi niya mabatas ang iapo. Gani nagdesisyon siya nga ipahibalo man ini sa akon. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang batahumang sukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast! Sa Radio Bombo!